Ang lingwahe sang Biblia nagahambal nga ang kamatayon isa lang katulugon. Kagini aton maangkon sa pila ka mga nadlaw labi na gid kung magbalik na si Ginoong Hesus. Kita tanan upod sang aton mga hinigugma nga nagkalatulog na dira sa kamatayon mabanhaw kag magbaton kita sang kabuhi nga walay katapusan. Ang pagtuon subong ang simanal nga pagkausisa, pagtalakay, pag-review, pag-sitting, kag pagtungkad sa atong nga leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ang Ilonggo nga version sang aton nga lesson study kada semana mga kauturan. Kag ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sang aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ari karon ang akong duwa ka mga mabakod mga kauturan ka kung nagapatigid nga nami gid ang aton nga matunan karon tungod kay ang una na akong ipakilala sa inyo siya ang aton nga church pastor, senior church pastor diri karon sa CPAC Church. Wala sang liliwan si Pastor Delbert Hitapanan. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor, kag salamat sa nagkaganan sa diin kita makatuo naman sa pulong sang Ginoo kaupod sa aton mga suki nga mga kauturan nga nagasunod sa ning programa. Yes. Thank you gid, Pastor, sa imo nga panahon nga bisan sa imo kasako being the senior pastor diri sa PAC Church. Ikaw gyapon may time sa pakig. Upod sa aton mga kauturan sining aton nga pag-review sa leksyon. Ang akong ikadwa pakilala sa inyo, siya ang aton system director or system program developer diri sa aton sa CPAC. Wala sang iban si Sir Ilis Goldos Sumiko. Sir, mayang adlaw sa imo. Mayong adlawan, Pastor. Pastor Delbert, salamat sa inyong kahiginan liwat. Gintugtan kita sa Ginoo, din makahimo na sa aton nga pagtuon sa subong hapon. Ubdi nyo kami sa pagpangamuyo, kag sa pagtuon sa mga adlaw sa aton nga leksyon. Kabay ang Diyos magpakamaayo sa aton, pinagi siyang mga mensahe sa aton karon hapon. Yes, mga kauturan si Sir Ellis Gold, siya ang in charge ng atong nga IT nga mga program, software diri nga ginagamit sa bilog nga eskwelahan. Kadako sang iya nga challenges mga kauturan, kadako sang iya responsibility sa pag-maintain sining aton mga bagong mga technology mga kauturan sa aton computer nga mo ang naga-manage ang bilog nga affairs sa aton college diri sa CPAC. Ako na pasalamatan Sir Iles kag Pastor Delbert. Ini ang aton nga mga tao sa likod sa kamera. Nga kung wala ni sila, wala man kita diri subong. Okay, hindi naton sila makita. Ang una gid akong pasalamatan si Sir Rodel Vargas, si Engineer Frederick Linatan, si Sir Elberey Tapaya, si Ma'am Kimberly Miles Hicaldi, kag bisan pa si Ma'am Welsa Amar. Kabay pa nga ang Diyos, magapakabayo. Sini nga itong mga katauhan nga nag-manage naton nga hindi naton makita apang ara sila subong sa likod sang kamera. Ari na kita sa leksyon 5, Pastor Delbert and Sir Elias, Resurrection Before the Cross. Mga pagkabanhaw sa wala pa ang cross. Apang sa hindi pa, ato na ito ko ang ato mga ulo sa pangamuyo. Sa siningation, ginoyari kami, nagapalapit sa imo. Una best, nakakilala sa imo pagka-Diyos. Gamhanang tagiya sa bilog ng universo. Tagiya man sa amon hulam nga kinabuhi. Amon ginatugyan ini nga pagtuon subong. Labi na gid, amon matunan ang gahom nimo
nga kami kun imo tugutan nga magtutulog sa duta, imo kami liwat pagapukawon. Salamat nga ang balaan nga Espiritu magupod sa amon karon, upod sa amon mga viewers, sa amon mga listeners, ara sa YouTube, kag sa Facebook, kag bisan pa sa mga radyo. Kinatugyan namon ini tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Hangaton nga leksyon 5 para sa Oktubre 22, tubtob Oktubre 29. Yes. Pastor Delbert, Sir Ellis, ang leksyon naton aton tunan ang mga nagkalabanhaw. Last week ang aton gintunan pagkabanawan. Halin sa ideya sa pangunaw na ni Job, ni Daniel, ni Salmista David, ni Isaias. Karon ang aton tunan ang mga actual gid nga mga nagkalabanhaw sa wala pa si Kristo mapatay sa Kalbaryo sa cross. Okay, atong tunan si Moses nga nabanhaw, ang balo nga taga Sarifat, ang Shulamite woman, nga iya nga anak na patay, Jairus, nga iya anak kaga si Lazarus, kag bisan pa ang anak sang balo nga taga Nain nga nabanaw. We will get lessons. Kag isa pagid, number 1 nga punto nga, at least beyond the grave, there is hope. Yeah, kay last week ang atong ito ng paglaom. Kaya amo man ni. Nga, kung amo gali nga wala man pagkabanaw, birada lang kita, pag gusto lang kita anyway, wala man kita sang ano pa nga pangunaon nga sa luyos ang kamatayon, may hara pa nga judgment o kung ano dara. Yes, as Ellis, you have something, you have an idea regarding our introduction. Resurrection ang pagkabanhaw, Pastor, no? Sa aton subong sitwasyon, tungod sa kamatayan, sa realidad sa kamatayan, Pastor, ang ilang pagkabanhaw, amoy din siya matuod-tuod niya natin yung paglaom. Kag sa imong introduction makaginang, ang lengguwahe sang Biblia nanungod sa kamatayan, Pastor. Isang katulugon. Guro, Pastor, nga lengguwahe mag-aaplikar kung ara matutuod ang restriction. Kaya kung wala siyang pagkabanhaw, Pastor, hindi natin matawag ang kamatayan niya, katulugon lang. Pero tungod kay aton pagkatunan subong nga ang pagkabanhaw isa ka realidad, Pastor. Yes. Nga aton na maangkon. Yeah. Kag bigin sa diri may experience sa diri nga nakaagi sila sa pagkabanhaw. Yes. Yeah, Pastor Delbert. Kung ang kamatayon, Pastor, matuod, kag hindi naton basta-basta mabalibaran, amuman ka kusog, kag amuman ka matuod ang pagkabanhaw. Amen. Kanamo nga punto. Yeah, ari na kita sa leksyon nga sa Sunday, sa Domingo. The resurrection of Moses. Sir Ellis, ano imo natalupang dandre? Sining resurrection ni Moses? Kay sa tanan nga nagkabanaw, ang kalabanan niya, nabanaw, nagkabuhi sila, pero eventually patay sila. Si Moses siya lain, sa tanan nga nagabanaw. Si Moses siya nabanaw, nga wala nang gid kamatayon. Yan. Kag daw sa Biblia, daw siya ang nauna, Pastor, nga nakaagi siyang naka-experience sa pagkabanhaw. Yes, oo. Gidbanhaw diri. Kag may mga teksto dira sa Biblia sa ating lesson nga ginhatag kung ang istorya sa pagkabanhaw ni Moses. Kagang isa sina, Pastor, ang dito sa Jude, sa Judas, ginbaisan pa nila ginawa. Ginawa niya, ako na iya, napatay na siya, ako na siya. Pero gisabdong siya sa Ginoo. Hindi na siya imo. Diri, Pastor, dako ang impact ni sa akon, Pastor. Kaya ako rin natunan niyang si Satanas gali wala siyang gahom sa mga tao nga napatay ngayara sa Ginoong Hesus. That's correct. Ngara sa Ginoo. So, sa matarong nga tao, Pastor, nga patay, wala siyang gahom sa Satanas. Nga makapugong nga. Hindi ka pagbanawon kay ano. Yeah, Pastor Delbert. Sa sininga punto, Pastor, ang ginlalisan or ang dispute sa tunga sa ni Satanas ni Jesus, ang archangel, amo ang patay or ang lawas. Gin-mention sa ato sa Biblia ang lawas. Hindi ni siya klase sang espiritu lang ginlalisan nila. Kag ang espiritu ato man to, ang lawas ari diri nabilin suno sa mga homilies kag mga seremonya sa ato mga church father. Si Origen gin-mention diri.
ini siya lawas gid but silingon nga amo gito siya. Siya gito wala na sang kun dualism or espiritu kag lawas nga nagbahin kag ang espiritu among ginalalisan nila. Siling sa Biblia ang lawas. Ilawas. Yes, and that's correct. Kay man Ceriles, Pastor Delbert, ini balang bantugin nga teaching o kung theory ang immortality of the soul. Nga ang lawas mapatay, pero ang kalagya hindi mapatay ang kalag. Kaya ti nasayop na sila nga abi nila ang espiritu bala nga ginhuyop sang Ginoo. Pag umulya kay Adan, amo na ang kalag nga mabalik liwat sa Ginoo. Pero ang akong nga punto kaya mo man ang leksyon sa ligad pang mga sinimana. Kung matuod ina nga pagtuo nga ina ang espiritu amo na ang kalag nga mabalik sa Ginoo. Di nga ang may ara pagtudlo nga ang kalag kun hindi mayo makadto sa impierno. Nga kunalin ni na sa Ginoo. Paano ang Ginoo makadto sa impierno? Paano ang espiritu ng Ginoo magtalang dira sa limbo? Yeah. So amo ni nga atong leksyon karon nga ang ginawayan ni Satanas hindi ang espiritu, hindi ang kalag nga soul nga ginano, kundi ang unod, ang patay nga lawas ni Moses. Nga tani banawon siya pinungga ni Satanas. So hindi na ako na. Pero sila Satanas, hindi ka lang, kalma ka lang. Kaya ako nini. And that's it. So nabanaw si Moses. So in other words, ang kalag is body. Sa aton nga Biblia, amo na ang unod. Yes, Sir Ellis. So wala sang pila ka bahin pastor. Yes, wala. Sa aton niya pagkatawo. So paghambal nga kalag, ara dira ang lawas kag espiritu. Espiritu. Okay. Ti ang buhi nga kalag sa Genesis 2 versikulo 7 na o kano 9 nigambal nga ginumol sang Ginoo ang yabok. Ginhuyupan niya sang iya ginawa. Kag ang tao na nahimo buhi nga kalag a living soul. So ang kalag Ceriles, Pastor, amo ni atong lawas. Pero amo na pastor subong ang grabe nga pagtuluhan sa Yeah. Isan sa mga Kristiyano pastor Yes. nga gatuo sila kung mamatay ang tao, Hindi. nagapkadto ang ilang Yes. espiritu sa kung sa diin. It could be nga dito sa impierno anay sa Yeah. purgatorio or dito na sa langit. Yeah. Pero ang Biblia tuod nga wala ni hindi natin ni makita sa Hindi makita sa natin. pag Kaga muna Sir Ellis and Pastor Bert, ang ginatog nga the greatest lie of all time. Kay si Satanas, nag-lie man siya, nagbutig man siya. Sa kay Adan kagaiba at the beginning, nga siling sa Ginoo mapatay ka mo once magkaon ka mo sini. Pero nang hambal ni Satanas, hindi ka mo patay. Ti amo man ni subong. Amo ni subong ang product, ang padayon nga butig ni Satanas. Nga ang tao mapatay, hindi mapatay iya kalag. Ang unod lang ang mapatay. And that is the greatest lie, mga kauturan, when it comes sa Bible. Truth. Okay? So, si Moses na ba nakita sa mga disipulos, pagkayap ni Jesus, may duwa si Elias, kag si Moses. So, mamo na si Elias, yaw ay kagipatay. Si Elijah, si Moses lang. Pero, at least, kin-demonstrate sa Ginoo nga there is resurrection. Yeah. Ining duwa nga, Pastor Bert, may duwa diri ka klases ang pagkabanaw. Okay. Nga ginmensionar. Okay. Ang Serapat woman, ang iyang bata, kag ang Shunammite woman. Ano ni Pastor? Sa sini Pastor, ang mga babayi na dari kalabanan nagapangayo sang bulig sa mga nanay. Ang mga nanay. Kag tungod sa ilang mga kabataan nga nagsakit. Pero ang nakita ko diri, wala nila gin-expectar ini nga matabo sa ilado nga ila ni pangayo tungod sang ila bulig kag tabang sa magbubuhat sa Ginoo sa propeta. So ginkilala gid nila ini nga naghalin sa Ginoo kag halin sa propeta. Yeah. Mahimo kag pwede gid sugpunan ang kabuhi. Yeah. Kanami Pastor sa imong punto bala nga ang ining mga babakabayan ni naghimo sila sa nami ng mga buluhaton sa mga propeta.
si Elijah ang ginpakamayo ya ang babae dito sa sa Sirapat. O dayon si Elias, si Eliseo naman, si Elisha ang Shunammite woman nga naghimo. So imagine ang babae sa Sirapat woman ilagi siya ginbutangan sing ano ni kwarto. Oo, sino to, si Elias. Oo, na si Eliseo. Si Elijah naman niya ginpakaon nila nga bisan way na sila sang nabilin nga mga tinapay ila pagid ginhatag. So ang ilang nga mga nami nga mga ginhimo was prepaid. Sang pagkabanaw sang ilang mga kabataan nga nagkalabatay. Yes, Sir Ellis. Ako diri pastor nga natun-ano nga gingamit sang Ginoo ang iyang mga propeta, ang mga instrumento. Nga ining kabataan niya napatay dire ang bata sang katong widow sa Saripat nga nagpakaon. Ginpangamuyoan ni ni Elijah. Hindi lang pastor kay isa sa nangamuyo mo daw katadlo. Dason may ara mas lang ginimo sa kay Elijah to daw gin mouth to mouth. Gin mouth to mouth resuscitation dason ginapaan. Ginhapaan niya kay gintuon ang iyang mata. Pero hindi na guro pa. I don't know, amo to ang I don't believe pastor nga ang iya to nga mga ritual or ginimo ni Elijah ni amo to nagpabuhi. Kundi diri ako niya tunan niya ang Ginoo lang gid ang makahatag sa kabuhi. Siya lang gid ang nagtuga, the source and the giver of life. Yeah. Kanami Israeli sa imo humangkot nga ato ang ginimo ni Elijah nga pag-mouth resuscitation, ang paghapa niya, hindi ito among nakabuhi sa bata. But ang ideya pala nga nag-plead gid pala, nagpangabay gid nga Ginoo, please. So ina do may dalang action nga ginhapaan niya. Okay, not necessarily nga pinagpaghapa maayo, but nagapangabay sa Ginoo. And amo man na ang matabo sa aton. If we plead before God, na hindi lang kay isa kadamo gin nga mga panahon. Yes, Pastor Bert, ari naman kita sa Tuesday ama. Kinalagas kita sa atong nga time. Anong diferensya sining widow sang nain compared sa itong mga duha ka mga balo sa mga babae sa nauna sa Old Testament? Ining balo sa nain, Pastor, wala ni siya naghangyo pareha sa hangyo sang duha ka babae sa Old Testament. Pero nagsugat anay lang sila upod ni Ginoong Hesus. May ara sa dako nga kadam-an nga upod. Si Ginoong Hesus may ara man dako nga kadam-an nga upod. Pero si Ginoong Hesus pakadto sa nain. Ang nain sa Griego means beauty, matahom. So ang direksyon ni Ginoong Hesus pakadto sa matahom. Pasulod dito. Pero sa syudad sang matahom, gagwa ang hindi matahom. Patay. Patay. So nagbeat sila, nagkitanay sila ni Ginoong Hesus sa gate. Sa gate upod ang madamo ang kalaman. Kaginbanhaw ni Ginoong Hesus ang iya nga bata. Nga kung sa diin ang bisan hindi matahom, nga mga hitabo sa duog nga matahom. Okay? So, nangin matahom siya tungod sa ginhimo ni Ginoo. Yes, ganun. Yes, sir. Ako lang diri pastor, samtang basa ako ni gatoon isang istorya sang inyang pagkabanaw sang sining bata sang widow sang nain. Kaya widow siya pastor mo pag siguro isa lang niya ka bata. Wala na gid ya, wala na isa. Buntong na niya bata niya. So sa ilang kultura pastor daw siya lang niya paglaom mo. Dason karon napatay pa. Ano lang gidahan siya? Yes. I don't know, kaluluoy guro sa unang panahon ng mga widow pastor. Pero sa ako na pagbasa-basa pastor, kung kisa ang pagkasaysay sa Biblia, daw ginabasa ta lang bala pastor nga daw wala lang sang emosyon bala kag wala lang kita. Daw ka natural lang daw way lang. Pero kung padaluman. Gintry ko nga ibutang ko sa ako kung ara ko ay handid to. Ano yan ang ako ng mga reaksyon no? Yes. Nga gulpi lang bangon ang patay. Ano yan ang ako na mga reaksyon? Yes. So, nagbangon ng patay, nagbangon ng patay. Kaya ginambala ni Jesus. Ikaw ilubong na mo. Ilubong na. Dason, kasugata kay Ginoong Hesus, hindi ka magkasubo. Hindi ka magkasubo, nay. Oo. Kaya ang imo nga bata. Bangon lang din ng bata. Yes. Ano yan ang reaksyon sa mga tao nakikita? Yes, and that's correct. Ano nga ako na blame? And that's correct. Kay sir,
sa hambal ni Pastor Delbert nga ato ang duha ka mga babae sa Old Testament. Oh. Nangabay to sila sa kay Eliseo kag kay Elias. Nga prophet, please napatay ang mga bata. Okay, nagabatyag man sang utang loob ning mga propeta nga mga special ang ginhimo para sa ila, ginpakaon si Elijah, ginbutangan sang namin nga kwarto si Elisha. As return, ginbulikan nila nga nabanhaw. Pero ini yung babae, si Jesus, nakita niya nga sakto yung manambal. Nga amo lang dito yung last card sang balo mo, ang bata iya. Wala na sa bana, kay balo ka na siya. So, ang iya gidya nga paglaom lang, ara sa iya nga bata, napatay pa. Nakita ni Jesus ang need. That's why ginabalan niya nga nay, hindi ka lang magproblema. Kataw mo. Yeah. Bangunon ta ng bata mo. Tigin suko yato, bangon dato. Inuli ni Jesus. Ang punto mga kauturan nga, there is hope. Labi na gid sa mga nabudlayan, labi na gid sa aton nga mga ginabudlayan diri sa pagpangabuhi sa kalibutan. Yes. Siyang ligad nga si Mana Sir aton leksyon nga duha ka klase sang tao. Ang mga pulis, ang mga buang-buang nga ang ila yung paglaila una-unaya nga ara lang ang kalipaya nila sa ila pagkabutang. After sila patay sila, wala na. Yeah. Pero ang mga minalamon, wala kasalig dira sa mga kalipayan sa kalibutan kundi sa Ginoo because they know nga beyond the grave there is hope. Yeah. So amo man ni ang babae kintagaan sang Ginoo sang ideya nga nay don't worry. Yeah. Yeah, because behind the death there is hope. Yes. Ay, gusto ko lang, Pastor, basahon ni sa English, no, ang pagka-plaster diri sa ating lesson, no? Nga isa pa ka-lesson diri, no? Amo tong hambalga ni kaginang ang widow sang siningan 9, wala siya nagpangayo sa bulig. Yeah. Pero ang last nga sentence diri sa ating lesson, Pastor kanami, this means that God cares for us even when we are unable or feel unworthy to ask Him for help. Jesus saw the problem and dealt with it. Yes. So, mo siya, Pastor. Kanami. Yarang ang panahon niya, hindi kita kabalo mga isang bulig or hindi kita kabalo kung ano nga bulig ato niya pangayon. Pero ang Ginoo nakakita. Yeah. Kag siya ang nag-responder sa aton na kinahanglan. Ang kanami Siriles, agawon ko na yung kanami gid sa atong Ginoo kay buhi siya nga Dios. Nakakita siya. Ang iban nga Dios siya patay, mag-imo kakatulog imo pupukawon. Oy bangon da gamay. Ari may halad ko sa imo, may pangayo ko dayon sa imo. Iniya ang sa ato niya sa Christianity labi na kay Jesus, buhi siya. Nga bisan wala ta ginahimo, kung nakita iyang pagkakinanglanon, He will come to our rescue. Amen. Yes. Okay. Sa aton nga Wednesday, Pastor Delbert, ano diri ang kay Jairus naman yung bata? Sa Kay Jairo. kay Jairus or Jairo nga bata, Pastor, hindi ni siya sa kabun sa mga Israelino. So, ang pagkabanhaw, ang saad sang Ginoo, hindi lang limitado sa mga ara dira sa kampo sang Ginoo, kundi bisan pa dito sa gwa. Kaya ang saad sang Ginoo sa iya, bisan pa gani naglakato siya kag nangayo sa Ginoo, ya bata tutubiyaan lagi masakit. No? Ang sanain niya ara mismo ang patay. bata, ara mismo ang patay ginbanhaw. The same as sa kay Elijah kag kay Elisha dito ato po sila mismo. Ang diriya hambalan na sa Ginoo nga hindi mahadlok magtuo. So ina siguro nga mga tinaga kag ina nga mga pululungon aton na siya ang kunon gikan sa Ginoo sa karon kun ano man nga mga gumuntang kag problema sa kabuhi nga ara. That's correct. Mga kauturan, ang background sinisang kay Jairo nga bata nga bugtong ini nga bata nga 12 anyos nga ti gumatayon. Ti ginimo na ni Jairo ang iya tanan masarangan. Kay ti si Jairo leader sang kwan mo, sang sinagoga. Sinadulod siguro may manggarano ni siya, may kwarta, may influensya. Pero wala na himo ang iyang kwarta. Ang iyang influensya, ang iyang kaalam, kung ano dira. Nga ang bata, ti gumatayon gid. Ang iyang last nga card, ang iyang last paglaom, si Jesus. Nga nabatian niya nga nagapangayo. So, kinkadtuya, bago lang kani si Jesus nakaabot kag iya nga gin pangabay Jesus pwede makadto ka sa balay kaya nga kun bata tigumatayon buhi pa to pero tigumatayon
to make the long story short, si Jesus nagupod. Pero along the way, ginambalan sila. Di na lang na si Jesus, hindi na lang kay patay na tumat mo. Kanami kay Jesus. Kasi sila nga, Jairo, padayon lang sa pagsalig. Kabalo ko nagsalig ka sa akon, continue. Padayon, hindi ka malingkang. Kaya ang bata mo, nagkakatulog lang. Ginkadlawan pa sila. Nan. Yes, sir. Ano ang punto kayo mo nakita? Muna, Pastor, no? Again, gusto ko lang ibutang ako niya o galing sa senaryo pala, Pastor, kung ara ako dito. Kung ako siguro nakabati sa kay Jesus nga naghambal sa kay Jairo, hindi ka lang mahadlok, hindi ka lang malingkang kay ang imong bata magkakabuhi. Ano yan, Pastor? Mapati ko dahil bala o basi isa man ako dito sa magkakadlaw, Pastor. Pero dirigin amo ni ang isa sa mga demonstration ni Ginisos no nga siya sarang makahatag siyang kabuhi, Pastor. Yes. So siya bago to kay Lazarus amo ni isa sa Yeah. at sa kay Nain kagaan mo ni kaduha. Yeah. Ang diri sa ating Wednesday, Pastor Bert, ang punto diri nga si Moses ginbanhaw. Nga isa sang pinakabadtugan gid nga palanggas ang Ginoo, the greatest of all biblical heroes, si Moses. Pero ang Phoenician woman, okay, isang hindi Israelinon. Nan. Bisan gani ang hindi katawan sa Ginoo, ara gyapon ang paglaom sang pagkabanhaw. And then ang Shunammite woman naman niya, manggaranon. Nga mukha nito naghimo sila sang kwarto ni Eliseo. Ang Nain naman niya, ang balo sa Nain, pobre gid sa pinakapobre. So in other words, all walks of life, regardless who you are, where you are entitled for that hope of resurrection. Yes. Ari kita sa Lazarus. Yes. Sir Elias. Ang may lang, Pastor, kaya hindi lang para sa manggranot. Magani. Para man sa aton. Yes. Ano ni kay Lazarus? Anong leksyon nga aton makuha? Diri, Sir Elias go. Diri, Pastor, na ako nga una na akong diri nga leksyon, Pastor, na kita is ambal ni Ginisos diri ang aton niya abyan niya si Lazarus nagkatulog. Tulog. Pero ang ginamit niya diri, Pastor, para sa gingamit niya ang ano dito, ang lingwahe sa kay Jairus nga water, nagkatulog ang iyang bata. Ang iya ginabutang bala diri nga si Lazarus napatay. Patay. Ang aton diri, Pastor, is our friend. Abyan ni Ginisos, Pastor Yes, mo. so abyan Pero napatay. napatay. So Amo nang una kong leksyon. nga ang napatay abyan mangali. Oo. Si Ginisos nga gapang ayo. Oh. Ang abyan niya way panayo. Kagang background diri, Pastor, is nakabalo na siya mo. Mano? Ginahambalan na to siya. Gina- Ginoisos, kung pwede, makakadto ka diri. Kay ang imong abyan niya si Lazarus, nagamasakit. Masakit. Pero nagpabilin pa siya Yes. pinakadlaw. Basta nga napatay. Napatay. Daso na muna ni nagabot, punto nga hamla, ang ako niya, ang iyang abyan, ang aton niya abyan. So, Pastor, diri sa kalibutan, mga abyan ni Ginoisos, makaagi man kamatayon. Yes, and that's correct. Kanami isang punto ni Yeah. Ayong kamatayon. Pero, may paglaw. May paglaw. Una isupon ko rin eh. Yes, Pastor Bert. I'm going to wake up. Sa punto ni Ginoong Hesus nga kisabla ga masakit ka or gaantos ta. Pero amo na sa pag-imbitar sa iya nga daan, wala siya da nagkadto, pero sila niya ina nga pag masakit para sa himaya sa Si Maya sa Ginoo. Ginoo. Ga masakit ka na, mahimaya pa ang Ginoo. Yes. Napatay ka na, maya pang Ginoo. Mapatay ka na, himaya pa ang Ginoo. So pero kung ano ang ginahimo sa Ginoo sa aton, amo na makadala sa dako nga himayaan sa iya ngalan. Kung Yes. aton pasugdan nga ang iya kabubuton ang tuman sa. Yes. Sir Ellis Gold, si Pastor Delbert, may apat ako diri ka mga, among others, damo pa mo kwan, sa kabuhi ni Lazarus. Kay. Damo na nga wali ko mo sa kabuhi ni Lazarus. Ang number one diri, ang punto ni Jesus. Hang kamatayon, isa lang kakatulogon. Kag wala sang iban nga makapukaw, siya lang. Amen. Isa na. Oo. O hindi si Marcos o kung sino ba nga mga si Biden ang makapukaw sa nagkakatulog.
sa kamatayon, kundi ang Ginoo lang. And then, ang ikadua, si Marta nag-reaffirm. Kay siling ni Jesus, mamata na siya. Ti siling ni Marta, natuon na. Kaya ang amo ni bala ni mamata na siya sa katapusan nga mga nadlaw. Pero ay sa kabalo nga, di na mismo. Ikatatlo, para sa kahimayaan sa Ginoo. Kahit ti sa imo ginambal, ginpabalo na to siya mo, gin-text na to siya. God, Lord, gin-messenger na to, gin-Twitter na to siya. Nga Jesus, ang imo abyan sila sa roasting nga matayon, kadto abidi paliyog ayuha siya. Kay gayo gani kasi iban imo pasod nga abyan. Yeah. Pero siling nga, don't worry. Kay ang iyang kamatayon is for the glory of God. Isa mo na kanami nga wali. And then, of course, ang isa kang punto, last nga nakita ko diri, ang gahom ni Jesus. Pagsinggit, ya Lazarus, guwa kadira. Mabot ang panahon nga the trumpet will sound and all the dead shall raise incorruptible. Yes, Pastor. Sa statement ni Maria kag ni Marta, nga Ginoo kung ari ka lang ditani. Gani. Why gid ni natabo. Wala. So puro para sa akong pastor kag sa aton mantanan ng mga kauturan. Nga basta ara lang ang presensya ni Ginoong Hesus sa aton kabuhi, wala sang duog sang kamatayon. Yes. So bisan sa ikaduha nga pagkari-ari ang presensya sang Ginoo sa aton or sa subong man ikabuhi naton atong kabuhi sa Ginoo, ang gahom sang kamatayon hindi makadaog sa. Landas, yes. Mga utod, way na kami panahon, sorry lang gid. Pero kami na kay balo ni Sir Ellis Gold, ni Pastor Delbert, nga amon nahatag ang pinakamanami gid nga mga punto sa sining atong leksyon sa sining nga semana. Akon pangabayon si Pastor Delbert una sa paghatag sa iya last take, iya last word, and then si Sir Ellis Gold. Turan ang pinaka culmination sang aton pagtuo amo ang pagkabanhaw kag aton ikabuhi nga daan ang kabuhi sang Dios sa aton kabuhi karon agud nga sa sina siya na lang magaliton sa aton gikan sa pagkamadinulunton pakanto sa pagkadi na dinulunton. Amen. Yes, Sir Ellis. Mga kauturan, no? Salamat sa sining aton niya pagtuon subong. Ako na blessed pastor Yep. sa aton niya pagtuon aton nga natun-an nga ang pagkabanhaw isa ka realidad. Yes. Kag kung mapatay man kita pastor diri sa duta ni bago magabot ang Ginoo aton gid ni nga ma-experiencehan. Yes. Pero dalayahon man gihapon ang Ginoo pastor nga mag-abot na siya nga hindi kita kaagam sang kamatayon. Mas malaki pagid. Oh. So tungod sa pagkabanhaw, sa paglaom sa pagkabanhaw, ang aton niya kamatayon ay kaangay lang sa isa ka katulugon. Amen. Gusto ko pastor basahon ng Yes. aton nga Sad. sa nga teksto pastor kay kanami sini Kanami. sa 1:11:25 tugtog 26 Jesus nagsiling saya, ako ang pagkabanhaw kag ang kabuhi. Ang nagatuo sa akon bisan papatay siya apang magakabuhi. Kag ang bisan sino nga nagakabuhi kag nagatuo sa akon hindi na gid mapatay. Nagatuo kablas ini. Pastor, ang ambal diri sa 26 hindi lang ang nagatuo, pastor, kundi nagakabuhi Nga kabuhi. sa kay Ginoong Hesus. Amen. So, kita nga nagakabuhi, kaya nagkatuwa kay Ginoong Hesus. Bisan mapatay kita, magkakabuhi kita gihapon. Yes. Mga utod, ano ayan ang kabuhi? Kunway paglaom sa pagkabang. Yes. Paro lang kita sa manok, paro lang kita sa ibang nga sapat. Nga mapatay kita, wala na dayo. No, that is not. Because we were created in the image of God. Ang nadagway gid ang nawong sang Ginoo ari sa aton. Ari gid ang pagka-Dios. Gani tungod sa sala nahimo mamalasyon, but yet with the blood of Christ nga ginulay sa Kalbaryo sa cross, may paglaom kita nga manginliwat ma-restore ining aton nga ang image sa Ginoo dira sa kaymayan beyond the grave. Kay ang kamatayon katulugon lang kag wala sang iban nga makabanhaw. Siya man nga naghimo sa tao kay Adan kag Eva nga amo si Ginoong Hesus. Kabay pa ang Dios magapakamayo nga sining atong pagtuon. Pastor Bert, atong i-close ang atong prayer at discussion. May gugmaon kag dalang panamon nga Dios. Salamat sining kahigayunan kag salamat sining paglaom.
Itugot Ginoo nga ikaw magakabuhi sa amon kabuhi sa pagkakaron. Agod nga sa adlaw sa amon kamatayon, isa ini kapagdaog. Kay isa kay mayaan sa imong ngalan. Tatapa kami kaupod sang bugos nga mga kauturan sa pagkakaron. Ang dugang katutom kag pagpakigbahin sang imabuluhaton amo ang amon prioridad sa sinikingapsan nga panahon. Ini amo ginatugyan kag ang imong mga saad amon mabaton sa gahom kag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.